Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni kadutong sa inyo. Updatein niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantong sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Bacolod City, ipinalom na sa Alert Level 3 sa buwas. Wala sang lockdown nga matabo. Negros Occidental hindi magbutang sa border restrictions sa buwas ng Bacolod. Mga nasunog nga butang sa bodega sa upholstery shop kahapon, nagdangat na sa 5 milyon ka pesos. Top 1 target sang San Carlos PNP, nakuhaan sang 10 million pesos nga balor sang shabu. Kag sa good vibes, sang napilasan si Superman, siya naman ang ginunungan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, hindi magduha-duha ang transport group sa Negros nga maguntat biyahe kung iduso ang no vaccine, no ride policy sa probinsya. Ginarespeto sa katapos ng United Negros sa Drivers and Operators Center o kunundok ang mga pagsulundan sa pila ka mga local government units angot sa pagpatuman sang restriction sa mga wala pa nabakunahan sang COVID-19 vaccine, pati na ang pag-require sa mga driver sang pampubliko ng salakyan nga magpabakuna para mapangapinan sila sa virus. Pero sunod kay Diego Malacad, ang Secretary General sang undok, kung ipatuman ang no vaccine, no ride parehos na lang sa pila ka mga lugar sa Metro Manila, hindi sila magduha-duha nga maguntat biyahe. Ginsiling ni Malacad nga apektado na ang biyahe sang public transport tugas ang ginhugtan nga travel restrictions sa pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo dugangan pa sang harit sang Baguio Odette sa probinsya. Gani para sa ila hindi na matarong ang polisa nga magahatag sang dugang pa nga kabudlayan sa ila kag sa mga pasahero. So, i-discriminate mo sa hindi mo siya papasakyon. So, sa amon, iniuman na, hindi na siya pwede. Isakritisyon amon ang amon na franchise ng amon lisensya as long ang mga cater namon niyang services. Kay ang mga protocol, hindi man siya sanksyon sa Republic Act 4136. That's why kami maransyon gini namon. Sa number 9, maging optional na magpa-swab test sa mga asymptomatic nga mga close contacts ng COVID positive. Sandig sa bago nga memo gikan sa Department of Health. Sunod sa kay DOH spokesperson Dr. Maria Rosario Vergere, ang RT-PCR testing ang recommended lamang para sa mga healthcare workers, mga senior citizens, kag may mga comorbidities. Kat nagakaangay nga himuon nga optional para sa mga asymptomatic, close contacts ang COVID-19 patient ang pagpa-swab test agud masiguro kung nalatnan sila sang virus. Pero ginakinahanglan nga sila mapaidalom sa gihapon sa monitoring kung may simptomas ang COVID-19 nga sarang magtuhaw. Ginapatuman ng RT-PCR test sa ikalimang adlaw humalin nga na-expose ang isa ka close contact sa COVID positive. Sa number 8, masobra 100,000 ka mga baboy ang napadala sa Negros Occidental sa Luzon kag iban pagid nga probinsya sa pungsod. Ini ang pinakamataas nga na-record nga shipment sa Negros Occidental. Tugas ang pag-igo sang African swine fever sa pungsod ang probinsya ang isa sa mga nangin supplier sang baboy sa mga lugar sa pungsod nga apektado sang ASF. Humalin Enero tubtob Disyembre sa nagligad nga tuig, 101,015 ka mga baboy ang na-ship out kag sang bulan sang Disyembre masobra sa 13,700 ang napagwa nga baboy, pinakamataas sa record sa mga binulan sang 2021. Mas istrikto nga inspection kag id-id nga monitoring batok sa pagsulod sang ginadumilian nga pork kag pork meat products ang ipatuman para mapabilin nga ASF-free ang Negros Occidental sunod sa Office of the Provincial Veterinarian. Masobra naman sa 1.4 million pesos ang balor sa na-confiscate nga mga pork kag pork meat products ang 2021. Masobra sa 425,000 pesos nga balor sini ang ginsunog kag masobra naman sa 1 ka milyon ka pesos nga balor ang ginship balik sa ginhalinan sini.
Sa number 7, crime incident sa Bacolod City mas nagdamo sa 2021 kung kumparar sa tuig 2020. Sa datos sa BCPO, nagsaka sang 22% ang crime rate humalin sa 1,134 sang tuig 2020, nagsaka ini sa 1,384 sang 2021. Sunod sa kay BCPO, PIO Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, ang kinawatay amo may pinakamadamo nga na-record o kung may pinakamadamo nga na-record sa nagligad nga tuig sa 8 focus crimes ang PNP. 154 ang na-record nga theft cases sa nagligad nga tuig, kag gisunda naman ini sa murder nga may 46 cases. Sunod sa kay Gabana, ang paghalog sa protocols amo ang ilang ginalantaw nga kabangdanan sa pagsaka sa krimen sa nagligad nga tuig, bangod sa nagapagusto na sa ilang nga giho ang publiko. Madamo man sang namigado sang 2020 bangod sang restrictions sunod sa kay Gabana. Gani amo posible nga nagdamo ang kinawatay sa nagligad nga tuig. Bagluwas sa crime incidents, nagsaka man ang traffic accidents sang 82%. Humalin sa 134 cases ng 2020, naglabot ini sa 244 nga na-record nga aksidente sang 2021. Sang 2020, pagsugod sa pandemic, nagsugod ang binulan nga mga lockdown. Hindi basta-basta makagwa ang sinuman kung wala sang quarantine pass. Ginpahayag man ni Gabana nga parayon ang ilang pagsapol agud ma-address ang liwat nga pagpanubo sa mga krimen sa syudad. Subong nga tuig ilabi na nga ang 8 focus crime. Sa number 6, padaan ang pagsaka sa COVID-19 cases sa probinsya. Pila ka mga syudad na gina-monitor bangod sang new COVID cases sini. 130 ang new COVID-19 cases sa January 12 nga report sa Provincial Incident Management Team. Pinakamadamo nga na-report nga new cases sa among nga datos ang Cadiz City, 21, Cabancalan 16, Sagay 12, Canduni 11, kag Bago na 10. Ang active cases ng Negros Occidental sa January 12 nga report ng PIMT, 546. Sunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz, namutikan ang pagsaka ng COVID cases sa pila ka mga syudad sa probinsya nga nagalakip sa Bago City, Cadiz City, Silay City, kag bisan pa Cabancalan. Ini sila ang ginamonitor. Karon nga bulan sang Enero ginapaabot ang mga religious festivities kasubong sa Cabancalan kag Cadiz. Pero sunod kay Diaz, yara na sa gobernador ang pag-abiso bahin sa amo nga mga selebrasyon. Sa pihak bahin, natalana na ang pag-energize ang annex sa building sa ospital sa Cadiz. Nagakasayuran nga may 100 beds nga dugang. Pwede ini magamit sa tion nga magsaka ang COVID cases admission. May pagdamo, pero ang pagdamo isolated sa areas of mga major cities na magyapon, Silay, Bago gid number 1, Cabancalan is also rising, nag-15 sila kagapon, and then ang Cadiz, no. So those areas bantayan ta lang. Sa number 5, dagdangat sa masobra 5 ka milyon ka pesos ang halit sang sunog sa bodega sa isa ka upholstery shop sa kahapon sa Barangay Mandalagan, samtang isa pa kasunog ang nagluntad sa may Barangay Tangob. Ginahibalo pa tubtub karon sa Bureau of Fire Protection ang insuguran sang kalayo nga nagluntad kahapon sa opisina kag bodega sang Carvey Upholstery Shop sa Villa Lucasan sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City. Sunod sa kay Chief Inspector Rodel Ligaspi, City Fire Marshal sa Bacolod, ang ina pa lang nahibaluan sa karon nga nagsugod ang kalayo sa ikaduha nga padalgan kung sa diin mayara sang activity ang mga empleyado kag ginahibalo pa kung paano nagsugod ang kalayo. Naglabot naman sa 5.2 million pesos ang initial nga estimate sa BFP sa halit nga tugas ang kalayo. Kabahin sa mga nasunog sunod sa kay Ligaspi amo ang mga tarpaulin, insulators, linoleum, kag mga foam. Samtang isa pa kabalay ang nasunog kagabi sa Villa Cristina sa Barangay Tangob. Duha ka panalgan nga old house ang nasunog sunod sa BFP kag ginaburubanta nga yara sa 60,000 pesos ang halit tugas ang kalayo. Wala naman sa may nasamaran sa amo nga sunog. Sa number 4, top 1 nga target sang San Carlos sa PNP, nakuhaan sa masobra 10 milyones pesos nga balor sang illegal nga droga. Arestado kagabi sa buy-bust operation ang number 1 nga priority target sang San Carlos PNP nga si Joel Rizardo, nga isa man ka high-value individual.
Isa kag tunga ka kilos ang ginapatihan shabu ang nakuha kay Rizardo sa buy-basta operation nga ginpatigayon sa barangay Guadalupe sa San Carlos City. Ini ginabulubanta nagabalor sang 10.2 milyones pesos. Nakapalagyo naman ang iya upod nga si Jean Compassion samtang ginapatigayon ang buy-bust. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang pag-aatubangon ni Rizardo. Sa number 3, susugod pa lang virtual na ang invitation sa mga organizers para sa debate sa mga mayoral kag gubernatorial candidates sa Sabado nga adlaw. Ini ang sabat sa organizing committee sa University of the Philippines Law Alumni Association Negros Occidental Chapter sa sulat ni Mayor Evelio Lunardia nga dapat para mangin debate gid ang matabo, dapat face-to-face ini. Nagaduda siya nga kung hindi face-to-face basi may matudlo sa iya nga pangontra. Sunod sa mga organizers, mas masadyagid man ang face-to-face nga debate pero sa padayon nga nagasaka ang kaso sa COVID-19, mas maayo nga himuon ini nga virtual. Parehos sa nabutang sa ilang sulat nga ginpadala sa mga kandidato sa dupang Oktubre 2021. May pila ka mga bagay nga ginkwestiyon ang kampus ng alkalde sa mga impormasyon nga nabutang sa iya sining nga profile. Pero sunod sa organizers, sila na lang ang nag-research kay wala man sa may ginpadala ang mga kandidato nga impormasyon bisan ila ini nga ginpangayo. Samtang si Bacolod Mayor T. Aspirant Albi Benitez naman ang nagsabat man nga handa sa magatubang bisan sa kay sino, bisan diin, kag sa bisan ano nga pamaagi para istoryahan ang mga problema kag isyu nga makapaayo sa Bacolod kag para sa kaayuhan sa mga Bacolod nun. Iya sundon ko nano ang format kag mechanics sang organizers. Pati ang mga mapapili bilang gobernador ang maga-debate man sa Sabado. Ang debate election 2022 sa UP Law Alumni Association Negros Occidental Chapter, University of St. Lazare kag Inquirer ang sarang masaksihan sa publiko sa Facebook Live sa Sabado alas 10 ang aga. Ang link ang iga-post man sa page sang Digicast Negros sa amo nga adlaw. Sa number 2, napaidalo man sa Alert Level 3 ang Bacolod City kag nagapabilin sa Alert Level 2 ang Negros Occidental pero wala sang restriction sa mga borders nga ipatuman ang probinsya. Sunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, mangin impractical para sa probinsya ang magpatuman sang border restriction sa Bacolod bisan pa nga sa executive order damlag pa sang gobernador ginahinyo ang negative RT-PCR test result sa mga magasulod sa Negros Occidental nga gikan sa mga lugar sa idalom sang Alert Level 3. Luyag sang probinsya nga mapabilin nga masulhay ang pagwa sulod sa mga banwa kag syudad kag Bacolod City. Sumugod buwas ipatuman ang bag-o nga alert classification nga ginpagwa sang National Interagency Task Force kung sa diin ang Bacolod na paidalom sa Alert Level 3. Suno kay Diaz, bisan pasadto nga lain-lain ang community quarantine status ng Negros Occidental kag Bacolod, wala man gani isang may ginpatuman nga border restrictions. Kung maglabot man sa sitwasyon nga may mga LGU sa probinsya nga luyag maghinyo sa mga nagapinauli sini nga mga residente gikan sa Bacolod sang negative RT-PCR test result sarang man ini nga mapatuman. Sa karon ang importante nga padayon mapatuman ang testing. Ilabi na ang nagakatabo sa Bacolod nagaapekto man sa mga kabanwahanan kag syudad sa probinsya. Padayon naman ang biyahe sa Negros Oriental kag Occidental. Ang mga gikan sa Cebu City nga karon yara na sa Alert Level 3 ang malakip sa pangayuan sang negative RT-PCR test result. White kami mo, bra, because we are like husband and wife, no, in one bed. So what happens to Bacolod happens to the rest of Negros Occidental. The only thing that the province can do is to diligently conduct testing para hindi na magdamo. Although it will start on the 14th pa, though ka impractical nga magsagay kita border control. Even during that time nga nagalain-lain naton gani nga quarantine classification, okay man lang. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sumugod buwas nga adlaw, ipaidalom sa Alert Level 3 ang Bacolod City. Sunod sa local chairman sang IATF, wala sang lockdown nga matabo sa Bacolod City. Pero hindi anay pwede ang contact sports, karaoke bars kag mga sinihan. May report si Nico Delfin.
Fake news ang mga nagalapta nga istorya nga may ipatuman nga lockdown sa Bacolod kag bisan ang pagbutang sang border control checkpoint sa Bacolod. Ining suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran karon nga napaidalom na sa alert level 3 ang syudad. Fake news to yung lockdown. Honestly, ang government hindi na may afford sila sa lockdown. Even kung ano ka man nga level 4 or 5, why lockdown? Suno sa local chairperson sang Interagency Task Force, ang pagpanubo sang venue capacity sa mga commercial establishment ilabi na sa mga mall kag restaurant halin sa 50 to 70%, pakadto sa 30% to 50% depende kung indoor o kung outdoor venue ang kabahin sa mga guidelines sa Alert Level 3. Kung ibase sa guidelines ng Interagency Task Force, sumugudwas, pagadumilian naman ang mga contact sports kasubong sang basketball, mga karaoke bars, clubs, sinihan, kag iban pa nga entertainment activities. Suspended man ang pagpatuman sang face-to-face classes. Ang face-to-face classes, tas alang yun, stop. Ang mask ka ring hindi other than, paros na may birthday ka, other than your immediate family, hindi na allowed. Natala naman nga magapagwa sang executive order si Mayor Evelio Leonardia angot sa pagpatuman sang curfew kag liquor ban, kag iban pa nga mga pagsulundan sa idalom sang Alert Level 3. So, as long as ang accompanying adult are fully vaccinated, pwede makagawa ang kabataan. Tomorrow to active ang alert level 3 status na January 14 to January 31. Ang Bacolod City ang isa lamang sa 28 tanan ka mga areas yagin dugang sa mga lugar yagin paidalam sa alert level 3 bangod sa nagasaka nga kaso sang COVID-19. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, matapos nga magwa ang istorya ni Superman sa baganihan sang Domingo, may mga nagpadala sang bulig. Sang napilasan si Superman, may mga nag-unong sa iya. May report si Nico Delfin. Ining video sang aktual nga pag-rescue sang katapos ang Bago City Bureau of Fire Protection kay Rudy Villanueva aka Superman. Sang siyang mahulugan sang sangasang kahoy sa gualang sang ilabalay sang nag-igo ang Bagyo Odette Disyembre 16 sang gabi. Suksok pa niya ang Superman costume sang matabo ang insidente. Pilason kag hindi na makatindog si Rudy sang ginhingagaw sa ospital. Utility personnel sa Bago City Hospital si Rudy. Bangod wala siya sang ikasarang siya pagpabulong, naghinyo sang bulig ang iya mga magulang. Ang mga lokal nga opisyales sang syudad ang nagpalabot sang bulig sa iya pati na ang mga negosyante, mga netizens kag bisan ang iya mga fans ang naghatag man sang donasyon para pangbakal sang diapers, pagkaon kag bulong. Okay. Pero may harapan man ko nga daw ginabatya nga daw sila ko nga kasigurado kag subong ako nga sitwasyon daw amo lang gyapon pero okay lang gyapon sa akon. Masami makita si Rudy sa dalanon nga nagasuksok sang Superman costume. Gani madamo ang nagakalingaw sa iya kag nagapa-picture pa bangod kaanggid niya ang idolo nga superhero character. Tuma naman ang iya pagpasalamat ilabi na sang iya pamilya sa bulig nga ila nabaton sa amat-amat nga pag-recover ni Rudy sa mga pilas kag injury nga iya naagom sa aksidente. Ang akong pong yambal sa ila sa kay Ian Glo, kay Mark Mayo, nagapasalamat ako sang dako sa inyong hatag na bulig, sa inyong pagsuporta sa akon. Tapos subong may nagpadala man sir siya sang diaper ya ang pagkaon niya. Ano sabihin din ang mga bulig din halin? Ang mga bulig halin man sa mga iyaman nga mga kakilala niya man. Kag nagapalangga man siya miski may amo na sa dala sir nga ban gaya guta na sa iya. Sinulod lang sir ang mga bulig. Tapos tinagpaluap lang di kay mayor sang iya case study. Nga muna nakuha namon sir eh. Kaya mo gid sir ang sa iya nga nagpalangga siya sir. Wag kami naglaom niya nagapasalamat man kami kay tungod man sa programa nyo na man sa na bulig-buligan sa sir sa iya nga mga kinahanglanon man labi na sa bulong niya at sa Grace Pharmacy. Na bedridden si Superman bangod sang insidente. Buwas ang schedule ni Rudy para mag-check up sa hospital sa Bacolod. Nagalaom siya, naliwat nga makabangon para man sa madason niya nga pagbalik sa dalanon. Nico Delfin para sa Digicast Negros.
Barb, sa ngagit sang kahoy ang naka-apekto kay Superman. Ah. Gani man Ming, no? Pero ang importante, Ming, nga nabuligan siya. Oo. Or may nagabulig na sa iya. Oo, si Superman na yung panginanglan mo. Dapat kita handa magbulig sa iya. Kasubo mo Ming, no? Kung wala may nagbulig kay Superman. Kasi si Superman, sa atong nabalaan, siya na yung gabulig. Oo. Nagabulig. Pero ang iya ko na nabulig sa mga tao sa palibot niya is kalipayan, especially sa mga kabataan, kaya nag-costume siya. Kabay pa nga malabot ni Superman ang full recovery eventually. Yes, kabay pa. Kaaga pa ito mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante may ihibalo ka sa nagakatapo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.